Ginpasiguro sang Department of Public Works and Highways sa Dpwh Region 6 nga mabayran ang mga landowners nga maapektuhan sang pagpatukod sang Panay Guimaras Negros Bridge kung sariin na 20 billion pesos ang budget nga ginalokar para sa acquisition sang right-of-way. Ini ang suno kay Engineer Sunny Boy Oropel, Regional Director sang Dpwh 6 sa interview sang K5 News FM Iloilo. Dugang pa ni Oropel, ang kabugusan nga budget para sa proyekto ang yara sa 187 billion pesos. Kagang segment 1 nga mo ang Panay Guimaras, ang target naman nga matapos sa tuig 2028 o kung antes matapos ang termino ni Presidente Bongbong Marcos. Suro pa sa natungdan nga ang approach sang taytay sa porsyon sang Panay ang magasugod sa banwa sang Leganes apang wala pang matumod ang specific location kag nagadepende ini sa manginpinal nga detailed engineering design o kun DED. Well, the total budget for the Panay Guimaras Bridge is 189 billion. 20 billion of the part of the 189 billion, 20 billion was allocated for the acquisition of the road right of way. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, the sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.